Nagkaladakpan diri. Pero ang main subject natin si alias Jingle. Ano si Jingle? Babae ni sa siro? Jingle, ano ka nakadugay nagabaligya Jingle? Predad mo, Gol? Predad mo? Nagaduko lang ini siya. Si alias Jingle. Logo. Okay sa sining hulot, no? Makita diri ang mga drug paraphernalia, duha ka lighter, mga aluminum foil, gunting, mga kabandera, may mga drug residue. Makita natin sa sining ang mga tinion diri.